Eksodo, Kapitulo 22. Mga kasuguan na hanungod sa balayran. Ang Ginoo nagsiling kay Moises, kun ang tao magkawat sang baka o kun karnero, kag iya iniihawon o kun ibaligya, dapat siya magbayad sing 5 kabilog nga baka para sa isa ka baka, kag 4 kabilog nga karnero para sa isa ka karnero. Dapat niya bayaran ini. Kung wala siya sing pagkabutang, ibaligya siya kag ibayad sa iya ginkawat. Kung ang kinawat nga hayop, baka, asno o kon karnero, makita sa iya nga buhi, magabayad siya sing 2 ka pilo. Kung ang tao madakpan nga nagapangawat sa balay, kag ginpatay siya, ang nagpatay sa iya wala sing salabton sa pagpatay. Pero kung matabo ini sa tapos makabutlak ang adlaw, nakasala siya sa pagpatay. Kung ang tao magpahalab sang iya mga hayop sa uma, o kung sa talamnan sang ubas, kag kung makabuhi ang iya hayop, kag maghalab sa uma sang iban, dapat niya bayaran sang pinakamaayo niya nga patubas sang iya uma o kung talamnan sang ubas. Kung may tawo nga magtutod, kag ang kalayo maglapta sa mga hilamon, kag makasunog sang tinumpi, o kung sang alanyon, o kung sang uma nga may tanom, ang nagsugod sang kalayo magabayad sang kapirdihan. Kung ang tao maghatag sing kwarta o kung malahalon nga pagkabutang sa isa ka tawo agod ipatago, kag kung kawaton ini sa balay sang nagtago, magabayad sing 2 ka pilo ang makawat kung madakpan siya. Kung ang makawat indi madakpan, ang tag-iya sang balay pagadalhon sa atubangan sang Dios agud mahibal-an kun bala ginkuha niya ang pagkabutang sang isa ka tawo o kun wala. Nahanungod sa mga pagkabutang nga ginaagawan subong sang baka, asno, karnero, mga bayo, o kun bisan ano nga pagkabutang nga nadula, kung may 2 ka tawo nga nagaangkon sila nga 2 pagadalhon sa Dios, kag pagahukman sang Dios ang nakasala, makabayad sang 2 ka pilo sa isa ka tawo. Kung may tawo nga magpasagod sa isa ka tawo sing asno, baka, karnero o kung bisan ano nga hayop, kag mapatay ini o kung masamad, o kung pagakawaton, kag wala sing saksi, ang pagsumpa sa atubangan sang Ginoo, amo ang magapat-od kun bala ginkuha niya ang pagkabutang sang isa ka tawo o kun wala. Kung ang hayop wala ginkawat, ang tag-iya magabaton sang kapirdihan, kag ang nagsagod indi magbayad. Pero kung ang hayop ginkawat, magbayad siya sa tag-iya. Kung ini ginpatay sang talunon nga mga hayop, dalhon niya ang lawas nga patay subong pamatuod, kag indi siya kinahanglan magbayad sang ginpatay sang talunon nga mga hayop. Kung may tawo nga maghulam sang isa ka hayop sa isa ka tawo, kag masamad ini o kung mapatay, kag wala dira ang tag-iya, ang naghulam dapat magbayad para sa hayop. Pero kung yara ang tag-iya, ang naghulam, hindi na kinahanglan magbayad. Kung ginaalkilahan ang hayop, ang kapirdihan na bayaran na sa arkila. Mga kasuguan na hanungod sa moralidad kag pagtuluhuan. Ang Ginoo nagsiling kay Moises,
Kun may tawo nga maghaylo sa isa ka ulay nga indi pa kalaslon, kag magpakighilawas sa iya, dapat siya magbayad sang ginapangayo para sa kasal, kag pangasawon niya siya. Pero kung ang iya amay hindi gusto nga pangasawon siya, dapat siya magbayad sang kantidad suno sa nagakabagay para sa kalaslon nga ulay. Hindi mo pagtugutan ang isa ka babay nga manugbabaylan nga magkabuhi. Ang bisan sino nga magpakighilawas sa hayop, pagapatsyon siya. Ang bisan sino nga magdulot sing mga halad sa iban nga Diyos, luwas sa Ginoo, pagapatsyon. Hindi mo paghimuan sing malain o kung pagpiguson ang dumuluong, kay kamo nangin dumuluong man sa duta sang Ehipto. Hindi ninyo paghimuan sing malain ang bisan sino nga balo nga babay o kun ang ilo. Kun inyo sila himuan sing malain, kag magpangayo sing bulig sa akon, ako magasabat sa ila, kag ako magakaakigid sa inyo, kag magapatay sa inyo sa inaway. Ang inyong mga asawa mangin balo, kag ang inyong mga kabataan mangin ilo. Kung magpahulam kasing kwarta sa bisan kay sino sang akon mga tao, o kung sa bisan kay sino nga imol kaupod ninyo, hindi ka mangin subong sang manugpautang nga nagapasaka. Kung kuhaon mo ang kunop sang isa ka tawo subong nga kaligunan nga siya magabayad sa imo, iuli mo ini sa iya sa wala pa magtunod ang adlaw, kaya mo lamang ini ang iya kunop, agud indi siya matugnawan. Ano bala ang iya gamiton sa pagtulog? Kung magpangayo siya sa akon sing bulig, ako magasabat sa iya, kay ako maluluyon. Hindi mo pagpasipalahan ang Diyos, kag hindi mo pagpakamalauton ang Pangulo sang imo mga tao. Hindi ka magdumili sa paghatag sa akon sing mga dulot, gikan sa imo mga patubas, sang imo bino, kag sang imo lana. Ihatag mo sa akon ang panganay sang imo mga anak nga lalaki. Ihatag mo man ang panganay sang imo kabakahan, kag sang imo mga karnero. Ang panganay nga lalaki magaupod sa iya iloy sing 7 ka adlaw, kag sa ikawalong adlaw idulot mo ini sa akon. Mangin balaan kamo nga mga tawo sa akon. Gani hindi kamo magkaon sing karne sang bisan ano nga hayop nga ginpatay sa latagon sang mga hayop nga talunon. Ihatag mo ini sa mga ido. Mga kaabyanan, inyo bantayan ang ato naman masunod naman nga episode nga amo ang Exodo Kapitulo 23. Madamo gid nga salamat.